Sa number 2, caught in the act sa sining nga video ng isa ka lalaki nga nagaula sang basura sa higad sang baybay sa barangay Punta Taytay sa Bacolod City. Sang Mayo 24, natabo ang ini nga insidente kag ginpadangat ini sang isa ka concerned citizen sa Bacolod City Government. Sandig sa pagpangusisa sang barangay, isa ka staff sang isa ka beach resort ang among nga lalaki. Ginsiling ni punong barangay Cliff Orland Palma nga ila nagin katuan ang among resort agud mag-investigar. Sunod sa pahayag sang tagdumalahan sa resort, ila kuntani itampok lang ang basura sa mga porsyon sang baybay kay nagapakayo sila sang ila nga pika-pika. Dugang sang punong barangay, matapos nga ginsaway ang pag-ula sang basura, ginmanduan man sang kapitan ang resort nga pagkwaon ang mga basura nga yara sa among nga bahin sang baybay. Nakilala naman sang barangay ang lalaki nga nakita sa video kag ila na inigin patawag sa barangay agon mahatagan sang warning. Nagpangabay ang punong barangay sa tanan nga mga tag-iya sa mga resort sa Punta Taytay nga ipabilin ang katinlo sang baybay sa bisan anuman nga panahon. Handa man nga magpangdakop ang barangay sa mga persona nga ilang makit-an nga nagapanghaboy sang basura sa mga hindi designated areas. Nga sining ko, bawal na nga muna. Pero wala man itong nasa dito, sa dagat na ho. Dahil aram na sa ila area, pero saan bago sa ila, sining ko hindi man nagyapon pwede na sa daang area. Itipuno nyo na, kag may basurahan sa digagi, berde. Isulod nyo sa sako.